Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 9:41. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Tabi ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Aksyon! Tres minutos nakaligas sa tak ng alas 9 Aksyon Radio Philippines, Standard Time, 9:44 na. Salawat mayong gabi Pilipinas, Luzon, Visayas kag Mindanao, surat sa Bacolod, Negros Occidental. Sa kutubalabutan sa nga signal sa Diwa Easy Action Radio Bacolod. Tuesday presentation sang inyo palatuntunan. Action Night Patrol, January 5, 2021. Thanks God nga nangin na matawhay ang ato sa adlaw. Hindi tanto malayan ang tiyempo, may pag-guom-guom pero tubtob lamang sa guom. Kag ngurob-ngurob sang dagob. Pero wala man sang pagkatupa sang madamol nga pag-ulan diri sa may syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Inyo ka aksyon na Marlon Hedovaya basta Martes nga presentation. Nagatalos kita temporaryo sa kalansang regulang Anchor Manek Action Eric Magbanwa. Sa gihapon magabantay ini nga palatuntunan sa nga mga balita hitabo aksidente-insidente o kon krimen nga nagaapekto sa aton tanan. Mga Action Unit reporters naghahanda na sa pagbirada sa kinasinita sa tagsa ka mga natipon nga mga balita. Sa News Center, Balita Nacional, Breaking News.
pati na mga balita sa ibang nga nasyon. Sa diman nga bahin sang kalibutan, aksyonan. Sa patrol nga balita on the spot. Mga flash reports ano man nga sahi sa nga balita basta masagap. Masiplatan kag magtuhan sa atos sa nga patrol. Ara man nakaredy si Action dyan. Kamusta kabutaran namon nga mga ka-aksyon. Nga nagapulaw-pulaw pa, bugtaw sa sarigid nga mga teriyon. Nagapatuyom-tuyom monitor sa Action Radio Bacolod. Sa 884 sa Facebook Live, sa YouTube Live. DYEZ Action Radio Bacolod. Nga mong ginkilala bilang matudtod nga number 1 o kung nagapanguna sa resulta sa kolehi nga survey sang Nielsen sa Negros Occidental diri sa syudad sa Bacolod nga nakakuha sa 40.10%, 40.10% nga radio station share. Salamat gid sa mga ka-aksyon naton nga temprano pa nga nag-monitor sa atos ring Facebook Live. Ilaban gid sa mga yara sa ibang nga nasyon. O sa ibang nga pungsod mga ka-aksyon dito sa Ilaya, lain to oras sila. Dili sa aton nagabi dito sa USA, sa bada mga lugar sa Estados Unidos. Adlaw sila to, morning sila to, afternoon sila to. Ato sa mga aksyon unit reporter sa Sur, Norte kag Central nga bahin sa ato sa Pinalanggang probinsya. Sa mga bago lamang nakaabot sila sa tagsa ka mga puluyan. Kag nagapalibog pa kung ano ang diling kabuhon, anong lulutoon, anong panyapunon. Sa mga bago lamang nakatapos panyapon kag bago lamang nakatulog-tig-ab na. Kulo ba huway nagahilay-hilay. Sila si di tagsa-tagsa ka mga baloy. Iba nagpaaso sang sigarilyo. Man basta kung nagapanirilyo ka na, panirilyo. Kung nabasa tapos kaon. Ang iban mahilig mga pe, bisan gab-e. Sa mga ka-aksyon naton, curfew hours, mag-aumpisa 11. Lasa 11 sang gabi dari sa Bacolod City. Kasi kung jackpatan ka mo dira sang nagaroving, nagapatrolya nga patrol car sa atos sa kapulisan. Sa gihapon, padayon nga nagapangsita, nagapanakop. Kung mag-sopak ka mo sa curfew hours nga ginatawag, nagluwas gilamang sa mga trabaho nga nagtuon trabaho nila. Yara sa tion sang kagabihon. Nanong nga mga balita nga dapat nato sinipagatutukan mga ka-aksyon. Oy halong-halong di lamang doble kundi triple ko na mahibo pa lang. Labid ako nagamaniho ka mo dara ka nagabiyahe sang salakyan. Nagasakay ka mo sa salakyan. Nausabong nga hapon may pilan na naman ka mga aksidente sa dalanon. Nga naggaluntad dito sa Banwa sa Morusa kaina may 4 ang pilason. Ginasundan sa isa ka pribado nga salakyan nga nagapadulong kuntani sa Libertad diri sa Bacolod City. Pero imbes merkado sang Libertad kanal sa kilid sandalan ang iya sa nagintupan kay na. Bangod ginapatihan nga bumisyo ang salakyan. Amo gimani basta salakyan nga medyo hindi mo bala matalopangdan ang iya sa mga spare parts nagabisyo na. Maamo manis lawas ng tao mo. Way man sa nagabato sa aton diri sa kalibutan. Ang ginasiling nila nga walang forever. Basta bisan gani salsalon ginakatuktukan. Ano pagadayhan ang salakyan nga daw-adlaw nagabiyahe, nagaranda di. Siguro may pila ka mga spare parts pala nagbisyo. Kaya mo to waya mag-control sa nga nagamaniho ang driver. Waya mag-control ang manubila, mayo lang tipid dumiritsos kalog. Ang driver ti nakaluwas pa ng driver. Pero kung upo dyan siya ng asawa, medyo pelason to kina. Huwag man sang kontra kag nagaisahanon lamang. Amo inikon kaisa ang aksidente mga ka-aksyon. Nga bisan na hinay lang ang dalagan, kag bisan huwag gani sang kaengkwantro.
nagakatabo gid bangod sa ginatuwag mechanical trouble. Kung hindi salakyan ang nagbisyo, ang katuyo sa driver ay bangod kulang sa tulog. O kung sama-sami ang pagkaharas-haras gini, sang nagamaniho nga bisan waiban sa gidadalian, daw kalimutaw lang nga nagasurip ang dalagan. Ang migo ko pa siling ni Action Marlon, why sa ginatuwag yung kung ako mangkuton mo, why sa ginatuwag nga accident prone area kung areas Di bala mo nang ginapatihan ka ginasiling sang kalabanan nga basta ka di lugar o kundalan nga masabi ginaluntaran sang aksidente pagbuguan ay sa salakyan o kung tawo nga nabungguan, ginatawag niyon nga accident prone area, lugar nga delikado bangod amo na perming lugar nga ginaluntaran sang aksidente. Pero siling sang amigo ko siling yasakon Action Marlon, way ko nagapati sa ginatawag na accident prone area o areas. Pero nagapati ko ya sa mga reckless driver, sa mga driver nga way gahalong. May punto man siya. Las 9:51 Action Radio Philippine Standard Time. Samahin din sa nga balita lokal unahon tang medyo maayo pamatian. Katakam-takam nga balita halin sa Bacolod City Hall. Nagakinam-kinam kon sa mga sungad kagadila pa sang tao. Ginagutom. Gamo na bala. Bangod ang mga naga-obra mga ka-aksyon sa Bacolod City Hall, tiginatawag na ang Bacolod City Hall NGC, New Government Center, pero may mga opisina gyapon nga rin nabilin sa Old City Hall. Dari sa maya downtown area sang surat sa Bacolod ang balita dari mga ka-aksyon. Maya dugang nga bonus nga batunon subong nga simana. Tikaduwa nga semana subong sang bulan sang Enero ho. Pita 5 tas bong 6, 7, 8. Bao dira na ba? Ang hulaton nilang adlaw ba? Pizza size 7 konotso. Kamanting na siling mga ka-aksyon this week mo. Subong nga semana. Mayara sang pulo klibo. Kung 500, 20 ka 500 10,000 pesos pero amo ng pinaka-maximum. Boss silingon nga hindi taran-taran goro magkabaton gid sang balarihos nga 10,000 pesos. Nagadepende ini sa ginatawag nga computation. Amo ni silang ginatawag mga ka-aksyon nga employees of the Bacolod City Government. Expected. Bon silingon way papihowa kung nasan ugid nga adlaw. Pwede mabaton ang 10,000 pesos ang tawag sini Service Recognition Incentive. Amo ning SRI. Si Mayor Bing Linardia nagsiling ang syudad handang-handa na. Ngayhatag ini nga kwarta sa mga empleyado nga regular, contractual kag casual positions. Medyo way naman sang tanto sa vlog ini nga benepisyo. Bangod ang sanggo ni ang palungsod maka-aksyon damlag lang nga ginpamanuan ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Nakapasar na sila sang appropriation ordinance. Sa ila sa ring regular session nagligad pa rin nga December 23. Makabig bala inaihan nga best Christmas bonus kag incentive package sa mga city employees ever. Ang sabat sa mga ka-aksyon, yes para sa mga empleyado nga butata permi ang wallet kag bolsa sang kwarta. Yes man para sa mga empleyado nga waay sang salaguron kag utang nga baleran kag yes na yes man para sa mga soltero kag dalaga Pero maggamay-gamay lamang ini nga yes maka-aksyon kag yehe para naman sa mga damo sang obligasyon. Ini nga natawag bala damo kusina, ay damo balay nga ginapulian. Kag ining damo sang manugsokot, damo sang palaligban nga baleran. Pero ano man ang matabo diri maka-aksyon, yes o kon no man. Importante may batunon sang saway na gid kag pagkasulod sang bag-ong tuig bla. Ang bulsa kag wallet nyo na kalong na bukagon pa. Pero damo baya sa gasiling masamig ginasiling maka-aksyon sang kalabanan. Ngaway na sang trabahante nga sa kada bulan sa Disyembre.
Nagapalang lapaw ang barangisi, kundi ang mga empleyado sa gobyerno kag mismo mga opisyal nato sa gobyerno. Ngaman kay isa lamang na sila sa may pinakadamo nga benepisyo gidabaton sa kada bulan sang Disyembre. Benepisyo bonuses. Na magluwas ring SRI maka-aksyon, Service Recognition Incentive, ang mga Bacolod City Hall regular employees nagbato na sila sang 5 kasahi nga cash incentives. Sugod nagligad nga November kag December. May year-end bonus, performance-based bonus, may cash gift, may collection negotiation agreement incentive. Galing kay ang sa provincial government nakabaton sila tuod sang ining CNAI ginatawag collective negotiation agreement incentive. Ang Bacolod mayo ka 25,000 pesos gidya maximum ina. Pero ang provincial government mag-action sa Kapitolyo 10,000 lang. Sobras ka to nga sa Bacolod City ba? Mayo na lang nasa sawaya mo ng ambalta. Kamayara pagin sila productivity enhancement incentive akon PI. Din pa ka mo? Las 9:56 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano pagid ang giban nga balita maka-aksyon? Amo ning tuman kadalor pangton nga balita subongo. Ining krimen nga pagpatay sa flight attendant nga si Christine Angelica Dasira. Mas kilala ini sa mga abyan kag kilala niya nga si Ika. No, si Christine Dasira, siya po naman ng unod sa istorya sa subongho. Hasta buwas sa masunod nga adlaw maka-aksyon. Ang mga palamangkutanon kung sino kag anugid ang natabo. Pati gani ang abilidad diri sang mga kapulisan sa pagresolbar sang kaso na question mo. Mas nagtunog ini nga balita mga ka-aksyon. Bangon isa sang nagatindog diri nga spokesperson ining manughambal gid sang pamilya Dasera. Para maangkon ang ginasinggitan nga hostisya taga Negros Occidental. Ilonggo kag isa man sa bantog nga manarabang akon abogado. Si Attorney Roger Breck Reyes. Si Attorney Breck Reyes amaning spokesperson sa pamilya Dasera sa saring kaso mag-aksyon. Si Reyes nagsaysay sa mga media sa mga adlaw kadabalan man gani nationwide. Kay national media man tong atubang saya. May mga question kag palamangkutanon disbong nga nagapalaybog sa paminsaron sang kadamaan. Una diri amo ang findings sang scene of the crime operatives o konsoko nagasiling nga ining si Dasera napatay sa ginatawag nga aneurysm. Ang aneurysm amo ning una nga findings mga kaaksyon sang kamatayon ni Dasera ni masamig na siling ang aneurysm way masarangan sang lawas ang taong kakapoy or posible ang kahulogbon man. Tuga ini sang mga various factors pareho sang high blood pressure, high cholesterol, infection, sudden traumatic injury. Pero si Reyes maka-aksyon na rin dugan diri kag nagasilinggid nga daw hindi niya man nakita yahaw. Sa nakita yang death certificate. Again question diri ni Reyes maka-aksyon nga away mas specify ang iban nga pilas labhag diri sa hita sa tiil kag iban nga parte sa lawas ni Dasera. Man may mga labhag sa inudukurit da. Kita ko to gani do ano to man do mga pasok-pasok to nanong pastada to. Ang pamilya mag-action magahulat sa sila sa iban nga medico-legal reports. May request na sila para sa separadong autopsy ng aksyon kag medico-legal examination. Ang mga tawo nga ginaangot sa siring krimen unsin islak bilog.
May ara nagatawag nga mga suspitsados la. May ara man gatawag sa sining 11 nga mga person of interest. Lain ang suspect sa persons of interest mo. Pero ano man ang pagkabig sila mag-aksyon, importante nga sila makuhaan ginisang panasayon isa-isa. Ubuson gid ang 11 ni. Wais ang dapat nga hindi pagkuhaan di. Bago nang istorya sa mga kaaksyon tuman kadalom ko balikan taho. Kung aton gid iron, ang kaso nga paghimulos kag pagpatay diri makaaksyon ti rape with homicide. Napasaka na ni batok sa 3 ka mga una nga nagladakpan. Pero ining rape with homicide nagapabilin pa lamang ni mga kaaksyon nga aligasyon. Bangod sang madamo nga mga nagaginuwa sa mga may impormasyon ho. Ang isa sa 11 nga laundry. Ang ngalan sa isa sa 11 nga amo pala ni naghambal bla. Nagpalayag sa publiko. Ining si Gregorio Angelo Rafael de Guzman. Bata ni isa sang sikat nga ubalambay ning ginakilala mabalang joke bags queen. Bata ni isa ni Claire de la Fuente. Nagpasikat na sa ngalan sa kanta nga sayang. Hindi na, idoli bagon ko. Inang kanta pagigbalang nakaw na pag-ibig. Naman si Claire na bata yan iho. Mas mayo temprano pa nga naghambal na ring bata ya. Ang bata niya nagsaysay sa publiko, agad di pabalong o agay sa labot sa kamatayon ni Dasira mga kaaksyon. Nanindugan siyang siya pa gani nagpaninguha para buligan kung tani nga mabuhi ining sa Dasira. Anong dugang istorya sini balikan ta pala karon. Bangod mismo ako nagalibog pinsar ko kung ano gid ang kamatuoran di. Isa pa diri sa dalulupang doon Rio. Bangod sa 11 ka mga nakaupod ni Dasira sa hotel mga kaaksyon. 3 lang di ang suod niya nga abyan kag kakilala gid. Kag amo ni gani ang rason kung nga sang paglisensya niya sa isa nga Iloy. Way na nagpangduha-duha Iloy naghuoy sige na Iloy Kay kilala man isang Iloy niya kag nagasalig ng Iloy niya sa 3 yan ka mga abyan. Ginpasugtan sa sige nga maglakat Party gid man to, year end party gid man to. Ang ginkantuan ni Christine Dasera. Pinambalan pa sa gana sa Iloy okay, enjoy ka lang ha. Enjoy sa party ha. Ang kundi 11 sa 11 makaaksyon 3 lang ni ginasiling kilala kang abyan gid ni Christine Dasera nga kilala man sa Iloy niya. Ang iban nga 8 mga kaaksyon ginasiling nga ti bisita naman sineng kilala niya nga 3. Ang isa pa dali ka senaryo kag dalalupang doon. Bangod subong mga kaaksyon damo sang mga nagginuwa nga mga abyan kag kakilala sineng iban nga mga ginhingadlan. Nakon aton daydayon ang ngalan nila lonsay mga lalaki ining 11. Ining iban mga kaaksyon may kakilala, may mga abyan, nagpalayag man sila. Kag may mga ginsugid man sila. Ang iban amo ning siling ho. Siling niya hindi mahimo sinang hindi nila na mahimo inang krimen nga paghimulos kag pagpatay. Nga aman sila nga paano nila mahimo na kay mga homosexual ina sila, magaagi na sila. May ara nakaapid video ini mga abyan sining mga ginhingadlan nga lalaki. Sila nga aryo may video ka may ipakita sa public. Gapa matuod ining video ni nagliligad pa ni way pamatabog ni studente video ni pamatuod nga ina mga ginhingadlan na ang kalabanan na da mga agi na. Ari ho, tituod kita akong video. Makilala mo man mo ang hagyo blasang kwan. Damo galing 11 Kaya sa 11 ko butang tabi 3 to be abyan na gid man wa gid man to kay labtanan. Butang pi amo na may 8 pa, no may 8 pa. Galing kay may statement ng lang aton PNP nga case closed na ko no.
Case closed, no? No, kadamo sa taas kay line eh. Kasi sila case closed na, kinakilala na ang suspitsado. May ginahulat pa autopsy report kay ganudang pamilya. Kon rape mga ka-aksyon, di may aragin man to ko nakita sa may anong ginatawag sila, may laceration. Pero sa sining rape case mga ka-aksyon, may information nga tumuhaw pagid. Noong base ginaangot sa iban nga adlaw kag hindi January 1. Alalibog, no? Sige lang, balikan tayo ng dugay bla. Kay si Christine da Serra gali aksyon Nelmar do kon kakakita ka mga social media inang flight attendant lang nga naga-inganyo, no? It's your turn. Muna bla? Doa mo ni sa bla mo, di bla? No, doa mo ni sa? Ay kadabo sang ginawa nga mga video niya nga siling ko doa mo man isang nagsikat. Nga flight attendant mga ka-aksyon nga SPH bla inang ginahambal sang flight attendant bla. Flight attendant gid man sabo sa nga Philippine Airlines. No? Damo ni sabla mo o kon may ara pagid iban. 10:06 Aksyon Radio Philippine Standard Time, balikan tayo dugay-dugay magka-aksyon ha. Kay ako mga ka-aksyon, hindi man makahambal nga amo na gid silang 11 mo or ang 8 ang may kilabtanan sa likod sa ring krimen. Way pagid diri matumod kag makumpirmar kon bala hungod naging patay gid man si Christine da Serra o kon ang pagkapatay niya bangod sa iban nga bagay. Pero sa ring bahin maka-aksyon balaon tanay ang observation report sa ato sa ring patrol with action John Diaz. Balaon tama ka-aksyon ang sitwasyon sa sunod sa nga Bacolod sa sanigid nga mga terion. Nagabalik na gali ang pagkuha naman sa nga module sa mga ginikanan sa nagkalain-lain nga balutuan, no? Hindi iya surante nga balik sa eskulahan kung ginikanan. Agkuha naman liwat sa nga module para ansiran sang mga estudyante nga kabataan. Sa Patrol with Action dyan. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action dyan, mayong hapon bless kami. O mayong hapon. Mayong gabi gali ah. Sige. Mga ginakaddoan, may mga polo partner, may nagkaangkas sa motorsiklo na naka-helmet na, may ginapanugat ng iban, maalan may ginasugat-sugat sa motoro, abaw kadamo sa managang kasanay. Iban Blackson man, mas gina-prefer gid man, kung may motor, ginasugat na sila nila yung mata, o kung saan kakilala nila, para at least hindi sa mabudlayan kung magbiyahe. Doon mo nang usually nga mga nga mga common gid lang ginobra kay compared kung magsakay sila sa may di pasay nga jeepney magiutok sila iban goroti kung gabihan na wala gid masado man sa salakyan damo action mar nga nagamotor na gid man pero dapat halong lagid sila kung nagamaneho sila sa salakyan diri sa may downtown area like sa may plaza publika abi kung diri ka maglabay damo ka din makita nag motorsiklo lang mga pero tiyang iban of course may nagaulat gid man di pasay nga jeepney damo mga naga park dari do ginahi mo na nilang paradahan balik kay wala ding baral ba so may traffic barricade pero di mong sa tubang sa mga balaligyaan meron pa rin traffic barricade pero subong gin kakasta nila action mar ang barikada do ginabutangan nila gin isla na nila sang do gamay na lang nga kahoy ba nga do na lang nagagatindog action mar nga do nagaserbe nga madada sa ang linya nga tubtob na lang gid ang mga nagabakal hindi na sila pwede kapalapaw pa. Kung mga mo sila naman cases, at least bala may ara ang marka
nga nagapamatuod o labi nga nagapag ideya sigla nga sila maglapaw di ko maglapaw sa dalan na mga dalasa sila ka mga salakyan no? Ano Action Mars palibot sang syudad dribos may downtown area dulom kadulom nga dribos Action Mars sa may Luzuriaga bla parkingan di bla sang alihis nga ruta even ganing home site yellow light abing ginagamit nila tido kadulom sa kulantawon especially kung nagabiyay kasi ang salakyan compared mo sa mga like day along Dalan Araneta puting ginagamit yung suga, lagpad pa ang sakop nila, at iso makita mo, mama, kaya nga, sanag-sanag sa kung ikomparar, no? So, iban ng mga dalanon, mga ka-aksyon, dari man sa may palibot, sa sulat sa Bacolod, tidari sa may Luzuriaga, siguro namin, di pa sanag-sanagan nila, kaya tidari na parkingan sa mga, terminal, no? Pradahan sa mga jeep, Alihis, Fortune Town, Mansilingan, dalos na lang diri ginagakasakay, no? So hopefully nga may ara diri parkingan gidman kay para at least bala naton nga maka-aksyon kung nagabiyahe, kung nagakadto diri, hindi man sila nga maayawan, no? Especially hindi sila makukulbaan, daw hindi sila kaborot kung mo sila nga mga oras, mga ka-aksyon. So hopefully may mga improvement diri, no? Pero damo man tawa, hindi man kulbaan ng iba nga maggalakat-lakat. Previously gani amo sini oras damo pa rin di kabaligya mga chicken joy may nagabaligya para diri nga mga saging mga lutonon kagiban pa pero karon nga gabi do kajutay do wala masyado may nagabaligya diri sa aton ginakamtangan Action Mar siguro iban na pulo paway na temprano guro naubos-ubos na gid man ang ilatag sa ka mga baligya o nang iban pinauli na no even nagabaligya man ni diri sa may ginsang andla sa Luzuriaga Araneta do ay naman di why naging sila subong di nga gabi why sila gatulog tener Action Mar no anyways amo na ang sitwasyon diri sa may downtown area naglibot man kita sa patrol tapos kita sa may Libertad Libertad Kalinong karon nga gabi mga ka-aksyon iba nagapastara sila mga baligya ang iban of course may mga pinapayan padra nga bukas pipila naman lang dari sa may Hernais, may bukas na nga tinapayan, dari sa may Mabini, may harap pa man bukas na tinapayan, doon usually gina ang Mabini, sa duga, na gina nga tinapayan, tikalabanan, dahil ginarumbuhan nila kung nagpulo pa nga pingapi, bakal napay, kung drabi ka ng lano nila, no, ara doon sa mag-aksyon, bukas na pero along dari sa may Lopesina, Margarita, way sarado, subong ang mga, ang iban nga mga balaligyaan, no, jutay na mag-aksyon ang makita naton nga bukas pa karon sa kagahon dumugon dagsaon gila sa mga bumalakal pero sa kagahon nga damo gid man dami nagapamakal mga ka-aksyon no pero kung mo sila nga may oras ti kajutay sang makita naton nga nagabinakal diri man mismo sa area sang Libertad Public Market mga ka-aksyon no diri sa may downtown area kung balikan diri naton damo pa mga damo pa jeep so di makulbahan ang aton nga mga ka-aksyon especially kung nagapinauli like padulong abi sa may south portion ng syudad, east nga portion ng syudad, hindi sila makubahan kikiramo pa sa mga salakyan, no? Nga nagabiyahe siniman nga mga tinion, mga ka-aksyon. Exact na gid lamang guro sa mga Santa Fe, kay diri sa may parkingan sa Santa Fe, doay na sa may naga-park, no? O lado, way naman nag-ulat ng jeep, way naman pasero, nga nagahinulat magka-aksyon. Diri na lang gid sa may Araneta, muring damo-damo, no gali galagba liog sang ibano kaulat kon may ara pag jeep nga maglabay o kon may nagabiyahe pero dumiara pa man ano naman punta tay downtown area na siguro nagabiyahe may pipila pa man ka man nagabiyahe mga ka-aksyon so hindi sila kurubaan iban guro gaano na sila pamilya dito maning amusin oras why pa sila ka pinauli mga ka-aksyon speaking of gabaligya saging may naglabay di sa amon pagbulamang o nagabaligya nga saging mga kadis no atordan na abot ko dili sa maligya pa muna ni oras galibod pa sila no kasi balik sa pwesto kung damo pa kay usually basta maghapon na gani dito na sila Action Mar sa may ubos ba sang SM Dampe dala papanaog kabala sa may Rizal antes dala sang SM City Bacolod ara dala sa nagabaligya no sa piyak kada magtimbang bahin o kung sang dalan may sa piyak kabaligya Chicken Joy sa piyak may nagabaligya diri sang mga amo na mga pang-ulot mga utan, mga prutas rather, mera dara sila. Even diri along the may plus sa may ano panawag ni sa may balaligyan sa mga manukan country, damo pa man basta mo sa ni oras mga ka-aksyon, may balubaligya pa man dara sa mismo sa amo man nga lugar mga ka-aksyon no. Anyway, karon nga gabi ka namin sa Panyampo, tong kalangitan na
may ara gatipon-tipon galom, wala nga lang medyo makaang-paang, na naguro dapat sa tamag-aksyon ha. Preparar lang gid, hindi na ito mapaktang ang panahon, gali karon lang magbulobisyo ang panyempo, disgrasya, gini karon mag-aksyon. So, hopefully na lang, halong lang gid preparar, alerto kita, especially kung tumanggap yung mga kakson. Karon bantayan ang detalye sa nagbuntag nga aksidente tulad dito sa may banwas ng Murcia at na sirin ko kay naman kakson ang tatlo kamagpakaisa, isa ka 11 anyos nga lapsag ang pilason sa aksidente nga buntag dito mga kakson. Paano nagbuntag din ang aksidente ang pinakauli nga medical bulletin ang tabo sila din nga tatlo kay dumati ko dugin pasapasaan sila ko no kay kabud lagi jakson makula kwarta kay ti ipasapasahan gid kun ni ka ospital tugtog matapok akson mar. Na kakson na ang pinakalang sitwasyon sa palibot man sa syudad sa Bacolod karong gidamang nga gabi mga kakson. Pero sa total mga kakson reminders naton tandaan nga isa sa mga rason sa pagtugas sa balatian patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa mga sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Salamat aksyon John Observation Report sa sunod sa nga Bacolod. 17 minutos nakaligas sa tak ng alas 10 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Selawanta naman ang report sa iba naton sa mga aksyon unit reporters. I-check naman ko na nanong sitwasyon sa ila sa data sa tagsa ka mga areas. Sa saring Martes ang kagabihon. Dara sa may Northern Negros mga kaaksyon. Kamustang surat sang Cadiz. Well, good news para sa ato sa probinsya ha. Kaya matamat nga nagaljutay na lang ang COVID-19 active cases naton, no? Mga 135 na lang. Ini sa Bogos nga probinsya mga kaaksyon sa Negros Occidental, 135 na lang. Ka mga tao nga yara pa na paidalom sa isolation sa quarantine facilities ang nagalain-lain nga mga lugar sa aton sa probinsya ang nagapananguha nga mag-ayuman para nga malapot na ito ng COVID-19 free province. May 7 naman ka mga local government units nag-present sa ilas ring datos nga why na sila sang active case sang COVID-19. Damo naman mga single digit active case o con cases. Sa siring abahin, ato naman hibalon detalye sang mga balita na tipo ni Aksyon Roger Gotib gikan sa Northern Negros. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Partikular sa maya sunod sang Cadiz, Aksyon Roger, mayong gabi sa report please kamin. Sumalong ng aksyon mayong gabi sa atong sinimadulong ng mga balita sumalong. Ating nga po na ma-file ang kaso matong kay Elias Grancico, ikaw din na. Ang 40 anyos nga stepfather, karon nga mo ang suspect nga ay mulos sumuwa nagpatay. Kaya sini nga manak ng 14 anyos sa bayan sang Barangay Rizal sa siyudad sang Sagay. Sa diin, ini siya ang nakpanda, 2 kadlao. Antes matapos ang nahimo nga krimen. Ang ginfile nga kaso mo ang rape with homicide nga sa diin noble recommended.
Pero sa report, sa confirmation na payag mismo sa Deputy Chief of Police sa Sagay City Taiping si Police Lieutenant Christian John Nalangan ang pag-file sang kaso sinigid lamang nga hapon action Marlon. Yes, sir. We are glad to inform you that the case of rape with homicide in relation to 7610 ang ginfile naton nga criminal case kontra sa suspect kung sa diin gining ko sa subong hapon. Okay. So rape with homicide to sir Silimo? Yes, sir. Rape with homicide in relation to 7610. Sir, ang ato sir nga na may pag-ako gid man ni sir no plus pag sir may mga witnesses gid sir nga nag-execute si David sir no. Mabakod gid ang kaso. Ay, yes, sir. Yes, sir. May ara. Kay hindi magid na pagabatunon sa aton nga inquest prosecutor kung not proper for inquest siya. So far at least natag na nato sir no sa pamilya man ang hustisya sa natabo sini nga bata sir sa pagpaningwagin sang Sagay City PNP. Yes, sir. Kag maambal namon nga amon nga kaso case-solved na gid siya. So case solved na kaso sumalon may kadalan sa sinig ang ginimo gid sa nga kapulisan wa gini pagluati no nga gin atagid ang makabig kinanglanon hustisya man sa among nga bata. Oh, pero Jer, Right? una gin panginwala ini no? Ang una siya ito yung panginiwala niya na dakpan niya sa tong pizza tres ang gabi balas yes ang takla. Kasi kita mismo amo ang una pag dito tingala itong kapulisan ngiti nakabot ng kita may informasyon kita na dakpan siya. And then kita sa panugot man with Police Major Albert Singh maka-interview to siya. So, iya gito nga gin total nga dinay ang amo nga natabo action malon. Bali manak yan action Roger, bali bata sang kaduwa ang asawa? Bata sa iya sining live-in partner. Ang amo nga bata. Ginako igid man nga nagkamariwanas ko no? Ate, sa huli ito, si Marlon nga daw ang kapulisan so the following day, pisa 4, na nakita sa kapulisan nga daw dalo mga iyang paminsar. Ate, ito sa God bless sa iya sininga detention cell, ginistorya siya liwat. Istorya liwat, siguro na konsensya, ginsay-say niya talaga paano niya gindalang bata, patay, rape. Paano niya tanan kagang niya tanan niya pangsaysay nga parte sa paghimulo sa bata nagsigo sa tanan nga mga nagwa man nga resulta sa crime lab sa patigay nga autopsy sa bangkay sang bata action Marlon. Pila edad yung action Roger? 40 anyos ang stepmother, 14 anyos naman ang biktima. Ate mabukay ginambuka sa presohan magaman pastadas na? Daw amo gid action Marlon na ginasiling mo kay man minor nga daan, minor. Pinatay pa ginamuslan pa sus grabe nga krimen na. Grabe ito nga krimen. Ito mo na gani nga katikon ang Iloy pa action Marlon ito nagatagi dyan sa nga tagman ng Iloy sa iya sininga nga statement kasi sunod sa iya nga sa to may pagdudar na siya nga daan kag pagid nga suro sa iya nga gusto niya din ay makagwa man ang iya sining libid partner. Kay may ara na gimbuya ini nga istorya sa nga pagdakop gid sa iya nga kung makagwa siya ka makabalik sila niya tutdan niya ang balay. Laking tabi sila. So amo na nga payag ang Iloy nga kamay pang hindi magkagwa na ini. Hindi ko hindi naman magkagwa kasi ang file nga kaso is Nobel recommended man kaya siya do katama ni kabugat nga kaso action Marlon ang nangkon o kon ang file ini sa sining persona. So
Muna, no, gati, solve na ang kaso. Sunod pa sa spokesperson o public information officer sa Sagay City PNP nga at same time amuman si Marlon ang Deputy Chief of Police sa nainabitan nga police station. So, at least solved na, no? Ang kaso may kantalan sa sini. Now, sa pinapagid ka mga balita diri asyunan sa Cadiz, kay na nakigangot magkita sa kay Police Executive Master Sergeant Rael Gargar. Ini action Marlon kabahin man sang isa ka stabbing incident ang tinarikdan nga gabi nga sa diin ang biktima isa ka 66 anyos kag ini siya ang gimpulihan sang duha man tanan ka mga persona. So, ang report nga kaina nga wala pang gidyapon sa Marlon sila nga ma-file ang kaso kay sunod pa sa kay Police Executive Master Sergeant Rael Gargar nga mga investigador nga ginawala-tulat pa nila mga pamilya nga mag-coordinate sa ila agod nga mapasaka nila ang kaso. Pero identify man ang duwa tanan ka mga persona nga gin-record man isang utod mismo sang biktima. So, ang ining duha at large ang status ni Action Marlon. O sang duha ka mga suspect dali gini mag-open ang according nga tantanan. No? But anyway, muna ang report, nag-update lamang Action Marlon dari sa aton sini nga pagdulong sa mga balita kag mga informasyon dari sa aton sini nga area of responsibility. Report gikan diri sa may siyudad sang Cadiz kag subugman siyudad sang Sagay. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gutib report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol! Team Report! Salamat Aksyon na Roger Gutib. Amo na yan matutuod nga case solve. No? Case solve. Inang paghimulos kag pagpatay sang stepfather si Esre 14 anyos nga manak. Sa report magulang ni Aksyon Roger Gutib, amo na yan matutuod nga case solve. Nga naman mention ko na bumungguanay naman ang statement ni Chief PNP Sinas o Debold Sinas kag ang Chief sang National Capital Region Police Office NCRP o mga ka-aksyon nga si Danau. Kundi unagin siling ni Sinas nga case solved na ang ining rape with homicide sa kay Christine Dasina. Yambal yan ni NCRPO Chief Danau. No, hindi pa solve ang kaso. Pero may lagakatip lang si Sinas, no? Naligat to tip lang man si Sinas kaya may statement man isa. Atong video bla sa pagpatay sang pulis sa Mag-Iloy. Magin pagwato sa nga statement nga kuntani ko do wa ilang video ang genre hindi lang mag-record sa mga video sa mga kaangay sa ng krimen o kundi ginbira to sa social media. So bumunggo naman ang statement niya. Sa statement ng NCRPO head na si Danau. Ang baldi Danau hindi pa case solve ang kay Christine Dasira. Amo nang hambal ko kay inay. Taas kilay kung nakambal pulis ang case solve naman. O di ba klaro ang dalagan sang senaryo, dalagan sa investigasyon, no? May ginahulat mga separado nga resulta sang autopsy kag may mga nagaginuwa nga information nga basi natural na tong kamatayon ni Christine Dasira. Kag basi uay manggani kuno sang rape nga natabo. Nagdugang libog ulo sa mga tao sa Pilipinas magluwas COVID-19 magamuni. Las 10:29 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sige lang may first bus pa kita sa atos na mga commercials. Sa pagbalik natin mag-aksyon dugang nga mga balita. Standby, Aksyon at Patrol magabalik matapos rin. Ang Okay, dari kita sa pag-acknowledge sa mga nagaboritor sa live stream o si Milili Oligo
Aga monitor live si Cory Vidaha. Mayong gabi watching from Kuwait. Si Homa Lumina, good evening. Yvonne Buhay, sir, good evening. Action, sir. Dan sharing again. Salamat. Jeff Magtubo Hamantok. Mayong gabi lang sa taran-taran nga nagapamati. Susan Gonzales, good evening. Action Marlon. Leia Cordova, good evening watching from Manila. Lovely Princess de la Peña, mayong gabi, watching from Kuwait. Jocelyn Libones Poho, good evening Action Marlon. Rama si Ray Carbakil, good evening lang na Action Marlon. Mon Lisay, good evening. Martin Aliling, magandang gabi po sir. Sammy Roger Awing, good evening Action Namar. From Hermelinda Homes, Familia Awing, salamat. Happy New Year. Chirik, Eric Rojo Asiado, good evening. Action Marlon, nagpaparok-uro kami ni Charlie, kag Sandro diri sa Cavite. Leog Tamyaw, Pamilya Asiado, Rojo, Magnato Kanyada, Hililang, Molasi, Hinovaya Family, sa Barangay Pandanon Silos, Morsa, salamat. Jeff Magtubo Humantok. Nga may agaw nga Chinese station kong gabi sa programo Sir Marlon. May mga lugar gaban tuod mo hindi may mayara na lugar kada radio station may mga lugar nga hindi tanto tunog no ang signal no. Pero kung mag 11 past 11 after sa amon sila nga sign off ina ya Chinese masulod. Why na kami sign off na kami mo. No? Basta may parehas bla 684 mga kilohertz sa ibang nga rasyon ti galusot sila kon off air na. Leonard Jaime Limaco, mayong gabi sa Marlon, palong tamyaw si Pewe. Kag anaya, nagapamati, gid diri sa Handumanan, salamat. Remy Villa Marso, good evening sa Marlon. Don Di Blanca, mayong gabi amigo Marlon. Salamat Don Di. Virgilia Pedrosa, good evening sa Marlon. Live ko si Pico Sabong. Elazar Likayan, good evening. Zen Cabales, watching everything Action Marlon, watching from San Dionisio, Granada. Merlin Naluwa Lapitan tuod na ambalya ko no tuod na Hansi Roquero good evening Action Marlon lihog lang Tamyaw Family Roquero Ong Castillon kag mga grupo sa Central Market gapamati gid sila subong Central Market na subong ara pangbuda. Alex Armontesa mayong gabi sa Marlon. Zoraida Lucero, good evening to all viewers of Action Balita. I always follow your news update. God bless you all. Salamat. Alex Montesa Raman. Parok-orok naman ta sa Kalalauran. Amy Esmeralda Dorido, good evening sa Marlon. Fitz Herbert Noel, good night Marlon, thank you to all the program. Sige. Eddie Polo, bless evening Action Radio. Marlon, please greet my DepEd family from RSB Elementary School. We pray Action Marlon for you and family all the best. Salamat gid Ida Polo. Fitz Herbert Noel, kuhaan sang DNA sa baba nila DNA test para kung sino nag-rape kag pumatay. Justice done. Amo na sa DNA ginakuha man dapat kuhaan man sila parang wise na dapat taguon na no mabalaan gid bla kabaturan. Rico Laison, sir pwede ko kapangayo bulig sa inyo friend ko ara sa Provincial Hospital kapangita O+ para operation ya. Salamat idol. Gabi na ni galing ho no. Rico Laison, sige padala na din sa isa. Sakay Rico Laison. Sige. Salamat sa mensahe Rico no. Boss aga pwede ka man kasaka godi ko basi ko mapagitaan ta ko na ideya no. Dano Sib, okay, good PM Action, tamyaw ko lang sila Aida, Pisyong, Cherry, Kagtisoy, dara sa La Carlota City, JM Balsa, Jugs Cafe, greetings from Las Vegas, Nevada. Salamat ka Action, God bless. Okay. Anthony Jones Avilio Siblano, good evening Action More. Rico Laison, ka Action, taring boligad mo, amigo, kinalan niya dugo, subong, nga O+, please. Sige. Rico Laison, sige, trailer ni Rico, boss aga no kay gabi na bino 10:34 sign off na dugi 11 no sige basi baga ano ka di Rico boss no tiguan ta lang di lang ta kawasalig gid no Rico bi man di sa Manila si Rico license subong pero kinahanglan niya gidugo subong idol ara siya sa Provincial Hospital pabulig bi ko na
message lang da Toto Rico mga kuha mo da ning imo sa ding contact no ari diri sa Bacolod kay la operahan na siya bulig dabi. Sige, Rico Laiso, please. Okay. Pa message lang da Rico basi boss pa kadualan ni sa station kay di ba ta kapasalig pero tinguan ta tawon ta boss kay alang 11 na no dugay ti manog sign off na daway naman tao di sa station basta sign off na. Alex Torres may kabimig amo na siya ang ginsen ko simo ang ginbalita ni John Diaz. Okay, sige Alex Torres. Sige, salamat. Alex Torres, monitor lang ko sa programa sa bunga. Salamat, kid. Abis ka dari ko Manila, kamo Japon, papatian ko. Salamat, Rico Laison. Sige. Lois Arevalo, good evening, Action Mar. Monitor, kid, live family. Alamilio, kag Halorina sa Isabela. Papa Arnold, Halorina, always, kid, monitor. Thanks, kid. Noel Amar, good evening sa Marlon, and more power to your program. Salamat. Mr. Escobedo, good evening sa Marlon, live kami di sa Minuan, sang baby ko sa Wana, Ines Escobedo, kag asawa ko Stephanie, God bless you and more power. Sa Marlon, action number 1. Sige, salamat Rico patragid boss Dria, boss Aga, no? Ken Flores, good evening, watching from South Korea. Chris Vilma Treyes, Balya, good evening sa Marlon, watching live East Hope 3, Barangay Stefania, God bless. Noel Amar, watching live here from Niagara Falls, Canada. Angela Liarti, Gayondato, good evening sa Marlon from Bangga Tutong, Barangay Phyllis. Okay. Mengski Lorayna, great ko si Mamang Floor, kagapapang Lido sa Purok Mutihan, Mailom Bagosri. Rona Rihida Traba, gamonitor lang kami di from Valladolid. Noel Amor, madali na masolve ang kaso sa Marlon, especially naghatag money reward si Pacman Pacquiao. No? Hindi pa galing klaro kung hungod sa patay o kung napatay sa pagisa natural. No? Kag sa rape ang ginatawag daw, hindi ba man klaro. No? Sige, tontara. Dira na matistingan yung kung ano katanda din sa mga investigador sa ato sa PNP. Francisco P. Munoz, good evening sa Marlon, palagta miyaw kay Dolores kag Juanito Basco sa Rosario Heights. Si Charlie kag palagas ko gali ari kami subong ga tagay-tagay ni Sandro Eric kag Charlie. Salamat kid. Si Charlie. Salamat.
Pabalik sa Action Night Patrol, 40 minutos nakaligad sa tak na ang alas 10. Naka-standby naman si Action Stephen Presquito. Na ano naman ang balita nga madulong niya gikan sa sudad sang San Carlos. Action Night Patrol Field Reports. Action Stephen, mayong gabi sa report please kabin. Yes, Action Marlon. Sa karon na isak one-stop shop no ang napatigayon sa aton nga siyudad sa San Carlos. Ilabi na nga sa karon nga bulan sa Enero ang amo pag-renew sa mga business permits diri sa siyudad man sa San Carlos. Gani nga sunod pa sa kay Mayor Rene Gustilo nga supposed to be ang pag-renew sa mga business permits mag-umpisa Enero 1 hangtod hasta lamang gid sa Pitso 30 sa bulan sa Enero apang tungod sa sinisitwasyon sa aton COVID-19 pandemic naton ipaga-extend ini hasta ini sa bulan sa Pebrero nga wala ini sa mga nagikaigo nga mga interest o kon pag hatag sang mga penalties kung malate na nga magpa-renew o magkuha sa mga business permits. So gani nga, tungod sa sitwasyon sa COVID-19, ang paghatag o pag-implementar ni Mayor Rene Gustilo nga halin sa hindi ini pagatingubon no, nga magkuha ang mga tanan nga mag-renew sa ilang mga permits, kundi nga by batch ini siya Action Marlon sa karon. So maghalin diri sa auditorium ilabi na ko ng mga pagproseso alin sa City Health Department diri ana ipagaproseso ini sa City Auditorium bago mag-proceed dito sa City Hall sa siyudad sa San Carlos. Gani nga dugang pa ni Mayor nga parang wala sang dagsa sa mga tao o kung magpagdamo no ilabi na sa pag sa ginatawag nato nga health protocol social distancing. So batch by batch ang paghimuon nga pipila lamang ang makasulod sa City Hall building kag the same man diri sa City Auditorium. So amoy na ang procedure sa pag kuha karon o pag-renew sa mga business permits o pagkuha agod nga wala sang pagdagsa sang mga katawhan nga mag-process sang ilang mga permits. So amo lamang inaksyon na Marlon ang aton nga nahipos nga balita rin diri sa siyudad sa San Carlos. Nag-report una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports. Salamat Action Stephen Presquito. Unsi lang kayo nang na-mention ko nga mga ginhingadlan, no? Nga subject sa investigasyon sa sering dasera, rape, slay. 12 lik bilog sila. Bali 12 gila sa 12, tatlo ang gilayon nga na-arestar kag napasakaan sang kaso nga rape kag homicide. Amo ning rason kon nga ang si Police Chief Dibold Senas nagsiling nga case solved na maka-action bagod gibasihan nila di napasaka na kunong kaso. May press release pa nga naging pagwa ang title maka-action ang headline Police Solve New Year Rape Slay of Flight Attendant. Si Sinas mismo nagsiling the case has been solved with the arrest and indictment of 3 suspects who are now facing rape and homicide charges after inquest proceedings sa Makati City Prosecutor's Office. Kabal naman sang NCRPO Chief, why pa na masolve ya? Why pa naman ati advice man sa ina sa nga lawyers siguro hindi na maghambal. Ining tatlo ka mga pasakaan sang kaso, kag tatlo ka mga una gin pang-arestar mga ka-aksyon. Ining sanday Romel Daloro Galido, 29 anyos. John Paul Reyes Halili, 25 anyos. Kag si John Pascual de la Serna III, 27 anyos. So bali sa 12, apat ang
Ara na nakita ng ila sa presensya kay tatlo ang naarestar gipasakan sang kaso. Ang isa mga kaaksyon nga bata ni Claire de la Fuente nga jokebox queen nga si Gregorio Angelo de Guzman. Palayag naman mga kaaksyon, nagpa-interview naman kag nagasaysay man sang iyasri bahin. Kaling kay mayara sang pagbungguanay naman sa statement ni De Guzman makaakson nga ti siling yaya. Isa man siya sa nagpaninghuha nga ma-revive kung tani ining sa Dasera pagi sa pag-perform sa ginatuwag nga CPR sa kay Dasera mismo. Ti ang mga personnel naman sang hotel amo naman nagsiling nga sila ang nag-apply sang CPR. Kasi tuod, kung nagtingwa man si Dasera, o kung si De Guzman, nagpaningwa man to ang mga personal sa hotel. Kamati nakita nila nga why nagaginhawa mo sa bathtub. No, ining si Dasera mga kaaksyon. May isa diri gani nga una, ginapatihan nga una nakakita kay Dasera. Nabiya si Christine Dasera, kakatulog lang sa bathtub. Ginbutangan niya pag gani habol. Nakita mo sulod sang kwarto si Dasera ngara sa bathtub mga kaaksyon. Biya katulog lang. Tingin halbulan niya pagani pagkatapos sabol babalik man sa kwarto ining isa sa mga kilala ni Dasera ni. Isa sa tatlo. Ka mga abyan gid na Dasera. Alas 10 ang aga na ining si Galido bla. Si Romel Galido. Alas 10 ang aga Enero 1 na ni nakabugtaw na sa kita as Christine. Sa bathtub ti abya katulog lagi na bulan niya. Nagbalik man siya sa nga lugar to sa nga kwarto to. Pagkabugtaw liwat ni Galido, binalikan niya liwat si Christine. Tinitong kilala na kuha niya nagtingala sa nga nagpalanggit na ng panit ang pilagkabahin sang lawas ni Christine ay nakita yung mga kaaksyon nga ti huwag nagiginahawa Gindala una sa klinik sa hotel dito gin CPR huwag mga pawan gindala sa Makati Medical Clinic pero ti dead on arrival. Ang ibang dari mga kaaksyon ka mga ginasiling persons of interest, ginasiling suspitsado. Pero ti mga ngalan nila siliti amo ning importante nga makuhaan sang panaysayon ining iban pa ho. Nga waay pa makapabutyag, waay pa makapabatyag. Gregorio Angelo de Guzman, Lowe de Lima, Clark Jezreel Rapinan, Ray English, si Mark Anthony Rosales, Jamer Conanan, Valentin Rosales, Acerten Edward Madrid kag Acerten Paul. Asiling ka Acerten magkasunto do hindi pa napiho kung namugid ng ngalan niya, hindi pa kumpleto ngalan niya. Kamali buwas may panibago ni mga aksyon nga mga development ang ining kaso ni kay daw may ara man sang panibago nga information nga magagwa buwas nga adlaw kay may gumawa nga CCTV footage now. May ginasiling actual CCTV footage. Kamanti Makati Hotel, damo-damo na maka-aksyon CCTV. Magluwas lang guro sa private nga kwarto No, waa mo lang ng wide sa CCTV. Pero kung sa labi maka-aksyon, may CCTV gina. Isubong lang gabi may gumawa ng actual, ginreport actual CCTV footage ni Christine Dasera. Sa sulod sa hotel, pila ka oras ante siya nasapuan nga patay. Sa left side sang litrato, may tatlo ka lalaki, no? Kag ang isa babae nga nababuhok nga nagatalikod, ginapatihan mo ni si Dasera. Nakita ko to, abot lang nakita Maxon Nelmar, no? Nga daw ginaguyod, ginapilit si Dasera bla. Natumba pa sa kani. Daw ginapilit sa, no?
na daw ginaguyod. Sige, balaan tani mo sa Las 10:50. Action Radio Philippines Standard Time. Balikan ta nga ato sa nga patrol. Detalis ang balita ni Action na John Diaz. Sa saligid nga mga tarion. Si Lilia Taton. Good evening, Action Marlon. Monitor lang kami di sa Gardenville. Stay safe and God bless. Sige, sige. Yaran ang patrol, detalis ang balita ni Action John Diaz. Action Night Patrol Field Reports. Action John sa Italia, please come in. Pilason aksyon man ang tatlo ka magpakaisa samtang pilason man ang isa ka 11 ka bulan nga napsag sa aksidente nga naguntad sa area sa Barangay Santa Rosa, Banwa, Murcia pasado las 2 ang takna kay nagilamang sang hapon. Sa atong interview mo sa name sa PNP kay Police Master Sergeant Donald Garde, ang traffic investigator, nga payag nga sakay gali sa motorsiklo ang tatlo ka magpakaisa nga gikan naman sa Banwa sa Don Salvador Benedicto kung sa rin sila kuno nagpaligo kag of course nagbulubanding action mar. Sang ini ila nabungguan ang isa ka carry nga nagapaliko padulong sa proper sang Barangay Santa Rosa bot sa ingon nga linya sa may diri sa may west going to east portion sang lugar samtang ining motorsiklo naman kung sa rin sa kayang tatlo ka magpakaisang gikan east going to west direction. Pagbunggo action mar dito gito nakadiretso sa may pertahan la diri sa passenger side sang carry. Nakaangkon sa pilas sa lawas ining magpakaisa nga ging kilala Sanday Dexter Damasco dahil sa nabi ang edad ang isang driver kagini sayang residente sa Barangay Cancelayan among pilason man Sanday Roma Rodrigo 17 ang edad kagining si Ivan Rodrigo sa Barangay Blumentritt na naman sa Banwa sa Murcia. Ginaligan action mars ng pilanaton kay mga interview dito sa lugar nga medyo magulubas ko gidman ang impact sang pagbunggo kay nabatian gani sang isa naton ka na interview dito sa area nga si Mr. Kay action mar dito sa area nga si Villa, no, si Dante Villa action mar nga sunod sa iya ang pagbunggo sa motorsiklo na lumagapok tapos nadagdag, no, natugaplak ining tatlo kay mga sakay sang motor action mar. But according to kay Sir Garde, hindi pa nila ma-determine kung sige mapagpadalaga sa sarakyan o kung may mo bilang isisig edi may mo nga yara sa probinsya sa Macolor bug ilimnon ining sakay sa mga mismo nga motorsiklo action mar. Pagpayag dari ni Garde nga wala naman na samaran ang driver sang carry pero kay pagbunggo bala nabuka ang kristal dito sa may passenger side dito, no, dito dampi nakasakay ining si Ma'am Kathleen Caceres, bata sang driver nga si Joel Caceres yung bitbit yang iya nga 11 ka bulan nga bata kusun mo to na iguan sa iya naman nga agtang rason ko nga siya ang napilasan. Kita naton ang motor kay nato ka magkaisa kasi gopi gito ang puluhan nga bahin sa motorsiklo dito gani ambali sa dito maglakat, no, kay dami sin maka-action pating makinas ni yari ang traffic investigator sang Murcia PNP si Police Master Sergeant Garde. Senaryo nga ang isang kiri naging pungguan sa isa ka motor kapal na wala plate number kagang driver sang kiri amo si Joel Caceres Morera, 57 years old nga taga Santa Rosa. Samtang ang driver sang motor amo si Dexter Damasco Rodrigo, 19 years old, taga Barangay Cancelayan proper, Murcia, Mangyapon. Ang motor may back rider nga silan kanday Ivan Rodrigo Ilumugrang, 22 years old, kag si Roma Rodrigo Iculanggol, 17 years old, taga Cancelayan man. Suno sa nakasaksi dito sa natabo, ang carry halin diri sa Murcia, maliko na pa kadto sa barangay proper. Sa pagliko yang nasa sa iya right lane, ang motor nga halin sa Pandanon ga isi kuno adlagan kag dito gito miritso sa kita na igo ang right side sang right side sang carry
Nasa may pertahan la dapit, amo nga nabuka ang botelya, nabuka ang iyang bintana, amo nga nakapila sa isa ka minor nga sakay man sang kiri. Sa mga gabrian si Police Master Sergeant Garde, ang traffic investigator sa Murcia PNP. Gincheck na ito pinakauling medical bulletin sa tatlo. Una sila kunugin dala, dili sa may doctor's hospital, galang kitiga pangayo sang down, wala man sa mayatan nga karta o kon down payment, abi ang pamilya, sa tatlo ka magpakaisa, gin-transfer sila karon sa may Silay, no? Dito sa may Provincial Hospital Action Mall. So ginawa nato subong sang mga kapulisan ang pinakauling update may kangtanan sila man nga medical bulletin. Baita gikan sa patrol taglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon, may patrol, Team Report. Salamat Aksyon na John Las 10:56. Paalagas nga mga mensahe gan padala diri sa ato sa nga live stream. Fitz Herbert Noel. Okay, dari kita sa kay Fitz Herbert Noel. Ang tanan nga involved at nakakita siya sa bathtub kuwaan sa nga DNA test lab. Pareho match. Si Poro Cañete, good evening sa Marlon watching here sa Singkang Airport. Alex Amontesa ayos. Hamal ni Pora Cañete pamangkot nga ada mo lalaki siling sa iya mama mga upod lang man ya sa ulubrahan kag kana nga room good for 4 person lang. Amo nang pagpati sang isa ding iloy nga 3 or 4 lang ang isa ding upod ugaling may iban to nga mga nag-join man sa party kilala kag bisita man sang iya sa ding abyan. Bali duwato ka kwarto adjacent to nga mga kwarto ang duwa ka kwarto ang nakapatigayon sang party mag-action. Habang Charlie Magnato Kanyada, good evening action na Marlon. Ginagreet ko na gali sila ni Sandro Asiado kag Eric Asiado. Salamat gid. Eric Asiado, Kaliog Tamyaw, family ko nga taga Simborio. Kag sa kay Papang ko Junior Magnato, kag kay Mamang Inchik Magnato. Charito Serva Damasino, good evening Negro Samalia. Alas 10:57 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kabay pa nga mangin matawhay ang ato sa kagabihon, tubtob karon sa kagahon, kag tubtob sa palaabuton. Inyo pala tunturan Aksyon at Patrol, magabalik naman boss. Temporaryo kita nga Pula pa Hawaii, balik kita buwasa, no? Kaupon sa gapon ng ato sa mga aksyon, Unit Reporters, News Center, Action and Defensor, Action, John Diaz, with Action, Action Tahom. Sa ato sa mga patrol, Action, Stephen, Action, Roger. Tadi sa Technical Control, Action, Elmar Bedera, with Action, Elway Dutelio, sa ato sa mga IT expert. Ako naman, Action na Marlon Henovaya, nagabiling sang sweet dreams, good night, sleep tight. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.